Linggo ang bangkay ni Ravelista. Dakop naman ang duha ka lalaki sa buy-bust operation kay isa sa ila nakuhaan pa sa armas lothang sa Sitio Berao, Barangay Bugang, Banwasang Tuboso. Ang mga suspect ang kilala nga Sanday Dani Arceo o kon Arcesio, 46 anyos, kag Jesus Henon, 44 anyos, tanan nagapuyo sa Barangay Jan Ay, Siyudad sang Escalante. Ginpangunahan ni Police Captain Elendi Ribosquillo sang Tuboso PNP kag Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 sa diin na kumpiskar sa poder ni Arcesio ang balor 2,500 pesos nga ginapatihan shabu kag 500 pesos nga buy-bust money. Nakuha naman sa poder ni Henon ang isa ka homemade 38 pistol kag 3 ka bala nga wala pa nakalupok. Ang mga suspect ang preso sa custodial facility sang Tuboso PNP samtang mga items iyara naman sa otoridad para sa nagakaigo nga disposisyon. Gindakop naman ang isa ka ginaligar nagpamahog gamit ang armas luthang dira sa Purok 4 Magsungay, Barangay Singkang Airport, siyudad sa Bacolod. Ang gindakop gingilala kay Neil Talaman, 28 anyos, soltero kag residente sang Purok Tahong, samtang ang tagreklamo gingilala naman kay Jovelyn Aligayda, 44 anyos, pumuluyo sa Muman nga barangay. Sa investigasyon sa otoridad, gintayaan ni Talaman si Aligayda gamit ang kalibre 38 nga revolver nga may unod pa nga 3 ka bala nga wala pa makalupok. Ang ining si Talaman sa karon ang yara na sa custodial facility sa Police Station 8 kag yara naman sa otoridad ang iyas ning armas nga kalibre 38 nga revolver. Arestado ang isang estudyante sa Alternative Learning System o ALS matapos nagbato sa pulis sa Sitio Asinan, Barangay Bagunawa, Banwasang San Enrique sa itong Sabado sang hapon. Ang suspect ang ginkilala kay Rox Nonifara, 19 anyos, kag nagapuyo sa amog nga lugar. Sa palayag sang San Enrique PNP, papauli na sila sa estasyon halin sa paglibot sang masiplatan nila si Nonifara nga nagalakat nga wala sang panapton sa pangibabaw kag wala man sang face mask. Ginsaway nila ini apang wala nagpati. Ginpangabay man nila nga magsakay sa patrol sa pulis wala man magpati sa baylo. Tuyo pa kuntani nga magpalagi yung suspect apang nadakpan ini kag nagbato pagi sa pagsipa sa pulis. Ang suspetsadong preso na sa custodial facility sang San Enrique PNP sa paglapas sa Article 151 sang Revised Penal Code nga may anggot sa Modified General Community Quarantine. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Kag sa aton naman mga ka-aksyon sa subong nga panahon sa new normal, ang paghalong sa aton ikaing lawas ang aton nga dapat prioridad. Back to basic mga ka-aksyon, hand washing kag good personal hygiene ang importante gid. So yari ginarekomendar ko gid sa inyo ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap mga ka-aksyon, 100% ini nga natural kag organic. Scientifically proven nga antibacterial, antiviral kag antifungal soap. Ini chemical free kag very mild sa aton nga panit. Pwede man magamit bilang feminine wash, pwede magamit as shampoo para dira sa may mga kaspa, sa may mga punggod, may body odor kag iban pang skin diseases. Rekomendado gid naton ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang mangosteen bisan sadto pa man ginagamit na sa ato mga katigulangan sa mga nagkalain-lain nga skin diseases. Gani sa ato mga ka-aksyon sa Bacolod, mabakal ini sa Wakong Stores kag Sincere Drug Stores. Available man sa mga drug stores malapit sa inyo lugar. Kag sa aton bala nga mga ka-aksyon nga para kalikaw kita sa mga respiratory diseases para sa ubusip on trangkaso. Gina-rekomendar natin sa inyo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule kaya ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ang amo nang gina-recommend natin sa inyo ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, 100% pure kag organic. Wala sang preservatives, wala sang additives kag wala sang extenders. Ang Mangosteen Santon Capsule dapat puro para nga epektibo. Ang Mangosteen Santon Capsule wala ginasimbugan sang bisan ano nga herba. Dapat puro kag organic. Kaysa pagdoon sa mga scientists dito sa Chandler Medical Center, University of Kentucky, ang santon nga duna sa prutas sang mangosteen, kung simbugan mo sang kung ano-ano nga mga herba, magatuga ini sang ginatawag antagonistic effect sa molecular structure sang santon compound, kag maguba ang iyas ni nga healing properties.
nga duna ini sa prutas ang mangosteen. Kag madula ang iya pagka-epektibo. Gani dapat puro kag organic ang mangosteen capsule nimo kag agon makuha gid nimo ang 100% nga health benefits sang mangosteen. Ang Dr. Orfid's Pure Mangosteen Capsule, mabakal natong tag na pulo ka pesos lang kada kapsula. Kag ang Dr. Orfid's Pure Mangosteen Tea, tag 18 pesos ang tea bag. Pwede matimpla sa 1 litro nga tubig, agon makahimo sa 1 litro nga Dr. Orfid's Pure Mangosteen Tea para sa bilog nga pamilya. Mabakal nato ni tanan sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, kag iban pa mabutika malapit lang sa inyo lugar. Positibo nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas na naglambot na sa masobra 30,000. Samtang Senator Go nag-apilar sa IATF nga ikonsiderar ang pangabay sa publiko nga tugutan na ang backride o kung angkas sa motorsiklo. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:22, detalye na sang mga balita nasyonal. Masobra 30,000 na ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa ginpagawa nga datos ng Department of Health, 30,052 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Matapos nadugangan sang 653 sa din, 415 ang fresh cases, kag 238 ang late cases. Nagsaka naman sa 7,893 ang recoveries matapos nadugangan sang 243. Ginanunsyo man sa DOH nga may 19 ang napatay, kang death toll sa COVID-19 nagdangat na sa 1,169. Ginkumpirma ni Philippine Coast Guard Commandant Vice Admiral George Orsabia nga may 49 ka PCG personnel ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Orsabia sa mga kadamuon mayara sa 30 ka naka-recover kag ang nabilin pa dahil ginapakibatuan ang balatian. Ang PCG amo nagbulig sa mga overseas Filipino workers nga nagaabot sa pungsod. Nagabulig man ang PCG sa mga concerned agencies kaangay isang Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Ginpahayag man ni Orsabia nga hindi pareho sa nakaligad, mas nga nag-improve subong ang proseso sa pagbaton sa mga OFWs. Ginkumpirma ni Philippine Army spokesperson Colonel Ramon Sagala nga malapit na mapuno ang ilang quarantine facilities nga ginusar agud mag-akomodar sa mga locally stranded individuals o LSIs. Sunod kay Sagala, ang ilang facilities na nag-akomodar subong sang 344 ka LSIs. Duha pa ni Sagala nga may ginpagwa na sila nga 34 ka LSIs apang nadugangan naman sang 133 ang ginaproseso sa karon para sa accommodation. Samtang ginpanugyan ni Zagala sa mga biyahe nga kumpirmahon unang schedule sa biyahe antes magkadto sa airport o kun sa army facilities. Ginbiyahe na papuli sa Pilipinas ang duha ka Pinoy nurse nga napatay sa Libya kahapon. Ini ang ginkumpirma sa Philippine Embassy sa Libya sa ilang Facebook post. Ang duha ka nurse ang ginkilala nga sa Herminia Estrada kag Glena Deza pareho nga napatay apang hindi konektado sa COVID-19. Ang bangkay sang duha ang ginbiyahe pagi sa special flights sang Libyan Airlines kag Philippine Airlines. Ang repatriation ginpangunahan sang Philippine Embassy sa Libya, DFA sa Manila kag Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation sa Tripoli. Samtang nagapilar si Senator Bongo sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Diseases nga ikonsiderar ang pangabay sa publiko nga panugutan ng backride o kung angkas sa mga motorsiklo karon nga yara sa General Community Quarantine ng Metro Manila kay iban pangabahin sa pungsod. Sunod sa Senador, kulang ang mga dipasahero nga salakyan agud mag-akomodar sa mga pasahero kag para madasig nga makasulod sa trabaho ang mga empleyado. Pangabay naman ni Go sa mga commuters nga sundon ang health protocols para magalikaw sa COVID-19. Doon pa ni Go nga dapat tun-an ang mga proposal kaangay sa pag-usar sang plastic divider sa tunga sang driver kag pasahero. I-consider man dapat kung ang mga proposed safety measures nga ini hindi maka-apekto sa safety sa pagdala sa motorsiklo kag sa dalan. Nagapabili naman ang pagsalig ni Presidente Rodrigo Duterte kay Health Secretary Francisco Duque III sa piyak nga ginpaidalom ini sa moto proprio investigation sang Ombudsman angot sa issue may kangtanan sa COVID-19 response ng Department of Health. Sunod kay Go, nagapabili ng pagsalig sa Presidente kay Duque, labi pa nga mabudlayan kung mag-ilisan o kung mailisan sa Health Secretary sa tunga sang pandemic. Ginako ni Go nga ang DOH kag PhilHealth hindi makasara nga ma-address ang COVID-19 crisis. Labi na ang duha ka ensyang ginakulang sang tao sa pagbulig sa pagtapna sang hindi makitaan nga kaaway. Samtang ginawasak sa Bureau of Customs sa Ninoy Aquino International Airport ang 11.2 katoneladas nga ginakabig nga unsafe imported goods. Ang among nga mga goods ang hindi nga nagakaangay nga kaunon sang tao. Ini ang ginalakipan sa mabulong chemicals nga pagkaon nga wala sang clearance alin sa Food and Drug Administration. Ini na ikalima subong nga tuig nga ang BOC na iya ang nagpangwasak sa mga goods nga hindi nagkadapat nga kaunon.
May kabilugan naman nga 21.8 toneladas ang ginakabig nga unsafe imported goods nga wala sang clearances kag permit alin sa regulating agencies ang ginapangwasakman sang DOC na iya sa karon nga tuig. Nanawagan ng grupo sang manunodlo sa Department of Education nga palawigon ang work from home nga set up para sa mga manunodlo sa kabalaka nga butang sa risgo ang ilay kaayong lawas kung ipatuman ng physically reporting. Nagapati ang Teachers Dignity Coalition o kung TDC nga risgo para sa mga manunodlo kag sa iban pa kung i-require nga magkadto sa eskwelahan umpisa subong adlaw Hunyo 22. Sa nabaluan ang work from home arrangement para sa mga DepEd personnel kalaki pang mga public school teachers ang nagtapos Domingo nga adlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:28. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, nakaibalo ka mabalanga sa sininga panahon, importante gid nga aton halungan ang aton ikaayong lawas. Sagod malikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food supplement ang imo kinahanglan. Yari na ang Santhone Plus Gold. Ang Santhone Plus Gold mga ka-aksyon, mas ginpa-improve kag mas epektibo na. Bangon mayara ini sang extracted nga mangustin, malunggay, amargoso, garlic kag spirulina, ang mga mas epektibo nga makabulig batok sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol kag iban pa. Gani sa aton mga ka-aksyon, maggamit na sang Santhone Plus Gold, mabakal sa mga butika. Inyong imamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.